Philippine Army ginkumpirma ang malapnagon nga extortion activity sa mga katapos ng NPA sa mga kandidato nga magapapili sa May 2019 elections. Permit to campaign fee nga ginapangilkil sang rebelde nga grupo nagalabot na sa 100,000 pesos pasaka. Militar magahatag sang perimeter security sa mga politiko nga ginapadalaan sang extortion letter. Si Zen Kilantang nakatutok sa sining report. May nabaton nga impormasyon ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga may mga politiko nga ginapadalaan sang extortion letter sa mga katapos ng New People's Army, partikular sa Central Panay. Base sa impormasyon, nagapalapit ang mga rebelde nga grupo sa mga kandidato agod magpangayo sang permit to campaign fee nga nagadangat sa 100,000 pesos pasaka. Depende sa posisyon nga ginapadalaganan sa isa ka politiko. I-report namin ito, lalo na sa Commission of Election and sa taas pa, DILG. Politiko na to na hindi talaga nagbibigay. So malaki din ang hinihingi sa kanya. So lumapit siya sa amin, nag-inform na ganun yung ginagawa ng armado nga. Natukiban sang Philippine Army ang ininga reports sang na-recover ang pila ka extortion letter sa mga engkwentro nga nagluntad sang damlaglang. Lakip sa nakumpiska nila sa lugar amo ang mga bala, improvised explosive device kag medical paraphernalia. Inyang wala ginapahanugutan sang militar, gani ginapaandaman ang mga kandidato nga padayon nga nagapakig-angot sa NPA, ilabi na sa ila political activity sa bukid sa diin makita ang presensya sa mga rebelde. Ginamonitor man nila ang mga ini kung nagagamit sang guns halin sa rebelde nga grupo. Nagpasalig man ng militar nga magahatag sang perimeter security ang mga soldado sa mga politiko nga ginapangayuan sang PTC o kon permit to campaign. Sa ngayon, actually ang yung joint AFP-PNP. Naka-record ang 3rd ID sang Philippine Army sang 11 ka-enkwentro batok sa mga rebelde sang tuig 2018. Samtang 5 naman ka-encounter ang natabo sa probinsya sang Iloilo sa sininga bulan sang Enero. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas. Napulo ka mga kandidato ginapasuni nagagamit sang pwersa sa mga rebelde nga New People's Army suno sa Iloilo Provincial Police Office. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Pila na lang kabulan antes ng eleksyon, gani ang preparasyon sang aton mga otoridad, masgin pabaskog ilabi na sa pagbantay sa pila ka mga individual nga posible magtugas sang pagpanghalit sa seguridad sang publiko. Hugot nga ginamonitor sang Iloilo Police Provincial Office ang nabato nilang impormasyon nga napulo ka mga kandidato sa probinsya ang konektado sa makawala nga grupo o kun New People's Army. Dako ang pagpati ni Senior Superintendent Marlon Tayaba, IPPO Director, nga posible gamiton sa mga politiko bilang armado nga grupo mga rebelde. Puwersa nga magalunsar sang kalakasan o kun maghatag proteksyon sa seguridad sa mga kandidato sa nagahilapit nga midterm elections kabaylo sang dako nga kwarta. We believe they are highly mobile, though we have a series of combat operations and you see may mga setbacks na nangyari sa organization nila because of the major encounters. Samtang pagkamaayos ang Provincial Director ng Indiana paghingada ng mga politiko nga ginaangot sa mga rebelde. Kinahanglan pa suno kay Tayaba sang validation na good masiguro nga piho ang impormasyon nga ila nabaton. Series yung pagkakandak natin ng police operation sa mga areas nato, targeting known personalities na pwedeng magamit as private armed groups. Sa piyak nga bahin sa 42 ka mga kabanwahanan kag isa ka component city, 6 ka mga banwa ang hugot nga ginabantayan samtang nagahilapit ang eleksyon. Ginalakipan sang Maasin, New Lucena, Estancia, San Dionisio, Sara kag Lemery. Pagpaathag ni IPPO Director Senior Superintendent Marlon Tayaba, hindi pa makabig election watch list of areas o kun election hotspots ang nasambit nga banwa. Santo sa guidelines sang COMELEC, pila sa mga balasehan sa pagdeklara sang iwas o kun election hotspots ang natabo nga gamo sang nagligad nga eleksyon, intense political rivalry kag presensya sang mga rebelde. Apisar todo pagpanghanda naman ang atong nga mga kapulisan apang mas maayogid nga mangin vigilante ang tanan para sa ila sini nga seguridad. Said Daryl, ano mga tikang nga pag-obrahon sa mga kapulisan kung makumpirmar nga may kangtanan sa rebelde nga NPA ang mga nagakandidato nga politiko?
Sa din digid magpang-alang-alang ang aton nga kapulisan nga magpasaka sa mga nagakaigo nga kaso para sa mga kandidato pananglit nga mahibaluan nga mayara sila sang kaangtanan sa mga rebelde nga NPA. Sed, Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.